Sa nagapanguna nga balita, masobra piso kada kilowatt hour nga saka sa sukot sa kuryente sang power distributors sa Iloilo ipatuman sa Hunyo. Sunod-sunod nga yellow kag red alert status sa Visayas grid kapag saka sa demand sa kuryente kintumod rason. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Kunsang tinalikdan nga bulan nagpatuman sang power rate reduction ang more power. Subong may palaabuto naman nga pagsaka sa sukot sa kuryente sa Iloilo City. Suno sa more power, dako ang igadugang sa electric power rate sa Hunyo nga billing nga posible maglabot sa masobra piso per kilowatt hour. Wala pa sang pinal nga presyo sa saka sa sukot. Magluwas sa pagsaka sang demand sa ginakonsumo ang kuryente tungod sang mainit nga tiyempo, ginatudlo man nga rason ang sunod-sunod nga pagpaidalom sang Visayas grid sa yellow kag red alert status. May mga manual load dropping nga natabo. So because of outage manabi sang pila ka mga planta plus ining restraint man sa transmission nga side diri sa area sang latest sa bunga transmission line. So we are really looking sa upward nga trend. 11 pesos and 87 centavos per kilowatt hour ang residential rate sang more power sang May billing. Si Manang Sali, 4,782 pesos ang bill sa kuryente sang Mayo, dugang pang overdue sini nga masobra 5,000 pesos. Tuman kabugat na para sa iya, in kaso nga magsaka pagid ang sukot sa kuryente. Gani ginapaligban sini kung sa diin naman kuhaon ang inubayad. Sorry, yung makuha konsumisyon, kung diin ka makakuha, dako imo nga. Dibugang imo, ano malang ginagamit mo ng electric pan ag rep. Masakit naman sa bulsa para kay Manang Vilma pananglit magsaka pang ilabalayran. Sunod sa iya subong pa lang nagakinot na sila sa ginagamit nga aircon agud hindi matamaan sa pag-abot sang electric bill. Sakit eh. Sakit na magsaka sila sa maskin sa 2 pesos lang per kilowatt. Mamon nga resources sa pensyon na lang mo hindi kalabot eh. Samtang ginkumpirma man sang Eleco 1 nga magapatungan man sila sang power rate hike apang ginadetermina pa ang igasaka sa presyo. Pero gina-expect ma'am nga magmahal kapit pa sa spot market naton nga supply tungod kay nag-effect na gid ang ang aktual nga bili sa kuryente sa spot market. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.